Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Huwebes petsa 23 na bulan sang Setyembre tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Radio. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Gobernador Lacson ginmando na nga himuon COVID-19 Center ang Himamaylan District Hospital. ISP ginaprobahan second reading ang proposed ordinance nga ideklarar bilang protected area ang identify nga propiedad. Pagpatay sa maglulo sa Barangay Vista Alegre, nataga na sang hustisya. Sospetsado nagsungka na sa kapulisan. Balita nasyonal, isyu naton. Karon nga ginaprubahan na sang Senado sa ikadwa nga pagbasang hagna nga tuyo palawigon ang voters registration tubtob Oktubre 31. Ang Senate Bill 2408 nga aprubahan sang Miyerkules nga sesyon sang Senado. Mayoriya sa miyembro sang Senado suportadong hagna, magluwas lamang kay Senador Coco Pimentel III. Sa pagfile sang hagna, ginpahayag sang mga senador nga ang gintalana sang kumilit nga pizza sadto wala pa sang pandemic. Hindi man ni isyu kung palawigon, no problem. Wala gid problema. Kung tapuson Setyembre 30, no problem man gihapon. Ang importante nga kung palawigon ginman, kung madamo-damo pagiman ang wala makaparehistro, posible base kung pahanugutan man sang COMELEC. Ano ang mga desisyon sang COMELEC? Talakayo naton inakaron sa ikaduha nga hutong sang aton pagpangalaga. Action Radio Philippine Standard Time las 4:31 morning sa aton mga taga Bacolod kag probinsya. Aber pasiplatan tadayon ang aton patrol kaya nga aton panahon aton lang inigina abi-abi ang pagkadagdag sang aton inuras sa aton sini relo kay alas 4:30 kita nagsugod bangod may panguma kita. Aber Engineer, ara na ang aton patrol. Ara dayon na. Wala ya problema ang patrol. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Craba. Aksyon Alvin. Action Fred, good morning sa atong pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning, matugnaw ang kaagahon maninoy nagahilapit na gid, no? Ang Pasko kag hindi niya mapunggan action na Fred diin ang pila naton nga mga kauturan kung nagagwa gani amat-amat naman sila action na Fred sa pag suksok man sa iban sweatshirt, iban jacket nagapanglakaton going sa tag sa mga merkado partikular ang Burgos Public Market. Pila man naton nga mga kauturan subong nga kaagahon ang nag-aamat-amat naman pang nakaton going action na Fred sa area sang Ayala rather, no? If you may remember, kahapon ba, kadamo to sa mga nagaparehistro, kag nagahandom nga marehistro sa COMELEC diri sa syudad sa Bacolod. Kahapon, granting damo kag malaba man ang pila along Ayala. And subong nga kagahon action na Fred, amat-amat naman sa pagpanglakaton ang pila naton yung mga kauturan going man sa area sang Ayala Mall
at sa may dalan sa Gatuslaw gahanduman aksyon of Fred nga makaparehistro man no karon nga adlaw. Ang dalanon sa siyudad sa Bacolod in general masyado katawhay pero hindi di garantiya sa aton motorista nga magapagusto sa pagdala sa ila sining mga salakyan. That is why ang aton sining abiso advice naton extra nga paghalong sa pagdala sang salakyan lantaw wala kag tuo especially along the crossing. So nga aga may pipila na kita ka mga kauturan nga nakita naton nga nagaamat-amat na sa pagbiyahe going downtown na area action na Fred, especially kung maglalabay ikaw sa Burgos, di ara manda ang ibang mga jeepney same sa area naman sa dalan sa Lacson if you are going to sa area naman sa northern part sa siyudad sa Bacolod. Ang kalabanan, mga tricycles kahulat man sa mga pasahero, especially kung ara sa area sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang observation sa patrol ginadulong sa inyo sa live na dosage sa rekta sa patrol with action Nani Kirao, ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na, madmad na. Ano ang inyo pamahaw karon nga aga? Ako simple lang nga akon lutuon karon nga aga, langka nga tinuktok bala, baklang ko lang gata na, batuan, kag uga bala. Tapos paitan, okay na ko. Kampiyon na, basta damo lang kata. Paksyo kabangros, okay ron ang pamahaw. Ang gasar, bago na tapos paligo, gatampi tuwalya, yes! Kampiyon ng pamahaw, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Ang aton roll call, Ters Vergara Sanso, amo gisang hari-hari una-una gid. Ginastan ni Alex Montisa, subong man, good morning man, kay Ronnie Gordon, kay Jonel Cartel Bilyute, morning, sa pamilya Bilyute sa Central Maaw, kay Bing Stuhado Moyko, good morning, God bless, nagamonitor sa sitio Baman, Barangay Lukotan, good morning lang. Dira sa Moises Padilla nagamonitor si Ters Vergara Sanso, si Milili Oligo, tamyaw si Vanessa Star, Mayo Jinky de Alagdon, Noel Amar kag Alex Montisa, si Elvira Hilogo, good morning from Charito Heights. Good morning, si Alex Montisa, ginatamyaw yaman si Ma'am Star Mayo kuno, with Doc Matt Mayo, subong dira sa Rochester, Minnesota. Kag Ma'am Jinky di Alagdon, San Phoenix, Arizona. Sige Kay Imbong Jucampo, gamonitor sa Maaw. Kay Isidro Villaflor Makiling, good morning. Gamonitor lang kapamati dira. Okay. Kay Gigo Bal, good morning. Nagamonitor sa Barangay Cubay, La Carlota City. Good morning man. Kay Erne Odisco Lidas. Kay Martin Aliling, good morning. Dira kay Lito Sicondes. Lito, good morning. May lang nga pagmonitor. Kay Pili Perez, good morning man. Shout out, greetings sa James Di Paula, Samura, Sidulio Diaz. Okay teleskopyo talaga. Kay Kent Bulaka, Juanisa, good morning. Monitor lang sa Barangay Handumanan. Kay Jinky Di Alagdon, happy Tuesday morning. Dito sa ila. Kay Mr. Biboy Bilasor, Star Mayo, kag Doc Matt Mayo,
Noel Amar, Alex Montisa, Milili Uligo, Michael John Sison, kag iya pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto, nagamonitor sa Arizona, USA. Kay Babes Ismail, good morning man, may lang pag-monitor. Kay Manuel John Ong Gran Kapal, good morning. Sister Mayo Arena, happy Wednesday ko na. Morning, sa imo. With love from Minnesota State. Kay Randy Candelario, morning sa Isabela. Taga Isabela, good morning. Las 4:38 na ang libre nga medical check-up kag libre nga consultation. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan anong kahintangan Responsable at ang balita Pagdahil na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala mo na traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Ikang sang panahon. Ang low pressure area na siplatan 205 kilometro na sidlangan na aminha na sidlangan sang Pag-asa Island, Palawan, samtang
Intertropical Convergence Zone ang nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Forecast naton kag sa pag-asa ang Western Visayas lakip Negros Occidental maka-eksperyensya sa magal-umon nga langit may lalapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang Intertropical Convergence Zone kag low pressure area. Mahina itubtob kasarangan nga hangin ang mabatyagan sa nabagat na nasidlangan pakadto nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 4:48. Subo man nga balita 8 ka madre nga inigo sang COVID sa Quezon City nagkalamatay na. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 4:49. Kay ang ilagay yung Dato Castillo, good morning. Tamyoya bata ya sa Libanon si Maricon Castillo. Kay Salvador Tanalion, good morning live sa Pontevedra with love. Kay Ruth Antiquinia, muding kay Madam Aping kuno aga pa galuto para sa iya sini nga karinderya. Sige, morning lang sa nagapadala sang ila sini panamyaw kay Ronnie Gordon, good morning. Mabalik kami pagkatapos sini. Ang inyong mabatian Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan.
Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ano ang kaintangan? Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palangga nga mga tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:56 na galala ang sabtanay ni Presidente Rodrigo Duterte kag ni Senador Richard Gordon na sapla pa ang pila ka mga senador. Hamakin mo yan. Good morning kay Aida Alunan, kay Otay Benedicto, dira sa Victorina Heights. Good morning kuno kay Steve Madrid sang Houston, Texas. Mas tuto balulot ara. Si Miriam Panagiton sa Purok 18 La Granja, La Carlota City. Good morning man. Kay Nimisha Roques, good morning. Kay John Sirna, dira naga-monitor sa San Enrique. John Sirna, good morning. Kay Crisilda Balindes Iman, good morning man. Kay Runa Antiquinia, morning ko no. Kay Nanaya Duling, nga nag-birthday karon nga adlaw. Kay Tataya Bar
sa Kawayan. Good morning. May lang pagmonitor tagsagid kakaagahon. Action Radio Philippine Standard Time las 4:58 na diri kita pagpatay sa maglulo sa Barangay Vista Alegre, mahataga na sa hustisya. Sospetsado nagsungka sa kapulisan. Lunes Balita. Upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Friend. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginakonsiderar sa Police Station number 7 nga good as solved na ang kaso nga pagpatay sa maglulo sa Baday Sky, Barangay Vista Alegre, sinisyudad sa Bacolod. Ini patapos ginsurrender sang pamilya sa bulig ni Barangay Kapitan sang Barangay Vista Alegre, Barangay Captain Jose Maria Leandro Norberto de Leon, ang suspect nga si Kent Agsam nga tupad balayman sang mga biktima. Kung imo maduduman, Action Fred, Martes ang kagahon sa ginsulod sa suspetsado kag pinamuno ang maglulo nga si Aurelio Roll, 73 anyos, kag ang siyam niya katuig nga apo nga lalaki nga nagresulta ma'am sa ila sini kamatayon. Sunod sa kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 nga matagaan na sa hustisya ang kamatayon sa mga biktima sa pagbuno ni Kent Agsam. Sa papakusisa sa Police Station number 7, simple lang kung tani Action Fred, ang motibo sa diin ginkuha sang suspect ang nabili niya nga tuter sa sagwa sang puluyan sang mga biktima apang nakabugtaw ini kag dito iya ini pinamuno nga nagresulta gid sang ila kamatayon. Tinistoryan natin siya, no? Sabi natin daw, nabak ko na siya, nagtulog ko siya, kaya nabiling ko niya tuters dito sa balay. Kaya medyo lugad na, tigulang tulog na. Kaya dito sa likod, naging nagrehan niya, may lulagyan ka sa likod. Kaga nagkamang siya, no? Nakita niya kaya tuter, galing lang kaya tigulang nakabugtaw. Hindi pa rin natin siya, ganyan bahaya ko, mas mahipang ibang dan ka nga, abig sa kawatan. Kaya ako no, dahil nahuya sa matakpan sa kawatan, ito yung patay ng tigulang. Daling lang kaya tayo nakabugtaw ang bata, kaya mo ito yung usan naman. Pamulan na ka na ba ang rason, ako na nga andyan pagka siya sang legal na droga at ang bandamon siya daw siguro kita nga itin mo na suwit mo kaya daw naglangkong niya utok. Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 sa interview sa Aksyon Radyo. Ining report, ginadurong siya sa Kalawansang, Santon Plaza. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time. Pangot kita sa takna alas 5. Panginbulahan, pasada pa premyo panalo 2021. Sinoong nalawagan naman kagabi magabaton 500. Congrats kay Leo Bernadas sang Purok Sumel Barangay Bata. Nagabiyahe Bata Libertad. Subuman kay Oscar Bitamor sang Barangay Sunto Gamboa Subdivision Talisay. Nagabiyahe Mandalagan Libertad. De buenas, no? Amo ini sila ang makabaton tag 500. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Good morning da. Kay Rosalina Arellano Espadero, kay Gina Romero Hikana, good morning. Hello kuno sa pamilya ko dira sa Tabo, kag dira sa Romy Hikana family. Nagamonitor sa Antipolo City. Ba, sige. Siling ni Milene niya, congrats kay kuno sa mga winner. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Oy, pahanumdom kita basi ko may bukol nga magtubo sa lawas bala. Hindi nyo na pagpadugaya, tunawa, gamita ang Santon Plaza. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pabudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 320. O nangabula resulta 3 kag 20. Second draw 28-14. Ikaduha nga bula resulta 28 kag 14. Third draw 16-6. Ikatatlo nga bula resulta 16 kag 6. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto, una kita 645 kita. Ang jackpot 42,878,935. Resulta in any order 18, 31, 37, 40, 19, 3. Resulta sang 645, 18, 31, 37, 40, 19, kag 3. Saylo kita, 655 ang jackpot, 29,700,000. Resulta in any order, 18, 37, 3, 41, 10, 1. Resulta sang 655, 18, 37, 3, 41, 10 kag 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. May pamangkot la ko sa inyo. May asma bala kamo. Wala untat. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang
samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually radio karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na naman-amat ang nagsulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. Kunahay sa mga kabataan sa tunga-tunga sa bulan sang Oktobre. May man na, bisan paano, mabakunahan kita kung kumplito na bakuna ang palayag sang presidente. Sa United Nations, sila niya, na medyo dihado kami sa pagbaton sang mga bakuna diri sa pungsod Pilipinas. Na medyo ayo pa kita galungay pa kita. Ang aton pag-abot sa bakuna, hawa-hawa pa ang aton pangginawa. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning. Kay Artandoy, Grasa Sinda Panggulayan, Central Maaw, good morning. Kay Ronald Bisira, San Agustin Romblon, tamyaw asawa ya, si Juliet sa East Home 3. Si Star Mayo, happy Wednesday morning ko no. Sige lang. Bao from Minnesota with love. Star Mayo. Kay Rochelle Polhincio Susana, good morning. Ga-monitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Romila Ilostre Aribalo, good morning. Kay Manjo Arnijo, ba morning da, ga-monitor lang si Hil Javier. Good morning kay Hil Javier. Kay Bagi Alilada Bags, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Action Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why kami na naman-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is Ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagsuksok sang face shield. Bilang taon ta. Kung makakas ang face shield, face mask na lang ang bilin. Lantaon ta kung ano ang resulta sini pananglitan nga halugan naton ang paggamit sang face shield. Ano sa inyo? Konporme ka mo? Nga wala na face shield kaya daw iban doon ikag ginawa. May face mask na, may face shield pa. May arap pa ganit bes kung kaisangan niya dublihan nyo ang face mask bawa. Gapunga-punga ka, daw hindi maintindihan, daw hindi ka makaginawa. Kundi kang patay sa COVID, daw mapatay ka nga mawadaan ka hangin. Ay, kalain na. Morning kay Dilia Liabeda, kay Yasmin Roldan Rabilio, kay Di Anton Diaz ang Patria Village. Good morning. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Ang iban kursunada ginila nga tandugon ang mga politika nasyonal kag lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:17 na pasudlon tang report sa City Hall
sanggunian panglunsod ginaprubahan sa second reading ang proposed ordinance i-deklarar bilang protected area ang identify nga propiedad. Detalyo po di Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ginaprubahan sang sangguniang panglungsod sa second reading ang proposed ordinance sa gin-author ni Bacolod Councilor Carl Lopez nga i-deklarar ang i-identify ng propiedad bilang protected area. Ginpahayag ni Lopez, chairman sang Committee on Environment and Ecology, ginduso siningin nga ordinansa basiman sa natabo nga ginaligar. Iligang ang pagtapas sa mga bakhaw kag illegal reclamation sa bahin sang barangay Sumagag Barangay Pahanukoy. Ginpahayag ni Lopez nga sa idalom sang ordinansa mayroon sang committee nga gintuginan nga mag-identify sang lugar nga protected area. Ginadilian ang pagbutang sa mga establishmento kung anuman nga aktibidad sa lugar nga nagatuyo nga mapangapinan ang palibot kag malikawan ang environmental degradation. Pwede ka naman gyapon kakadto da galing hindi kada medyo ka, for example, ma-industrial, mamunit kada, ma-fishing kada, or mabutang kada restaurant, or mabutang ka whatever activity. Nabatian si Bacolod City Councilor Carl Lopez. Santon Plus Gold mga ka-aksyon aton gina-recommend ang Santon Plus Gold 100% natural gikan sa mangustin, margos with garlic, balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:21. Pertiman si Mayor Isko, no? Nya the healing president. Ba, anong Pilipinas balat yan noon? Action Radio Philippine Standard Time las 5:21. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic.
Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman. Patay tublang ang mga madre sa Quezon wala mabakunahan. So ang aton pangabay, walugid sila mo. Ang aton pangabay mas temprano, kung may tsansa nga magpabakuna, pabakuna na. Hindi tapagulaton nga mabutang pa sa ital-ital ang aton kabuhi. Now na, pabakuna na. Morning kay Mimar Panagiton sa Purok 18 Lagrana, kay Joy Ann Ogdamin, baw, nagapangapi kuno banaya si Renato Pastara, good morning, kay Rimar Hicano Haliasgo, sang Sagang La Castillana, si Imbong Jucampo Aramana, si Utay Benedicto, tamyaw kay Kapitan Sergio Libre, Cyrus Dibuyan, kag Joseph Kalingkag, sang Manlocahok, si Palay City, kay Jenmar Tagle, good morning, sa pamilya Tagle sa Barangay Palaka, Balya, Dulid. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Taga Tangob na, good morning. Sining Judy, Kalubihan, Arostigi, morning lang, shout out nila sa Barangay Bata. Sige Kay Dante Makilan, good morning. Morning man, happy birthday kay Romel Yugores sang
Barangay 4. Sige Muning da, happy birthday lang. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipanak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Nagsugod na sa pagbaton sang entre kahapon nga adlaw, Setyembre 22. Kag magasugod naman ang raffle draw sa Oktubre 1. Oh, padala na sang inyo sini mga pasakop malawagan ng ngalan pagring sang telepono sabta 500 pesos gilayon automatic cash nga mabaton. Amo ini ang aton sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. O kaya ito nagligad bla, amo na ginbalik para sa temprano nga pamaskwa sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kay Sami Montoyo kuno, good morning. Kay Henry Antonio Poscablo, Henry Antonio Poscablo, kay Jean Marie Tagle, good morning lang. Sige, may lang nga pag-monitor. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning man. Subong man, si Timay Kagmunit Lubaton kuno sa Mambulak sila'y, good morning. Kay Gina Parilion, good morning lang. May lang nga pagmonitor. O sa lantawan sila'y, si Noel Amar, ari siya, morning tamyaw lang akon kabyanan. Si Vanessa Mayo, Jinky Di Alagdon, Milili Uligo, Alex Muntisa, June Season, Bia Jonathan, kag Dennis Roma. Si Ray Barayuga, Ray, good morning, tamyaw yada. Si Amelie Kimay, aga pa, nagaluto sa ilasudan, dire sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Sige, Ariglado. Sling ni Noel Amar, may upod pa kuno nga pandisal. Sige. Kay Atiya Kim Iriman, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Abe, diri kita, pasudlon ta ang report sa probinsya. Gobernador Lacson ginmando na nga himuon COVID-19 Center ang Himamaylan District Hospital. Balita Kapitulo. Upod kita kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginmando na ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang paghimo sa Valeriano M. Gatoslao Memorial District Hospital sa sunod sang Himamaylan bilang COVID-19 centers sa Bogos nga probinsya, epektibo September 17 sa tuig 2021. Ang matabo sa tanan nga COVID-19 positive negrenses nga ginakonsiderar moderate cases ang pagdalon sa nga hospital sa sila ang makabaton man sa proper treatment. Tubtob nga sila ang mag-ayo. Ang mando gen paagi sa gobernador paagi sa memorandum order nga address man sa tanan-tanan nga mga city kag municipal mayors sa nga bugos nga probinsya, tanan nga mga chief of hospital kag provincial government department. Nebaluan nga ang active cases sa COVID-19 sa Negros Occidental ang nagsobra na sa 3,000 kag nagadugang man ang kanamoon sang mga nagkalamatay. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Kay Ruben de la China, good morning. Kay Rinaldo Poderoso. Baw ni tib kape ko nung ininom niya. Kay Dodge Dalida, good morning lang. May lang nga pag-monitor tagsagid kakagahon. Mabalik kami pagkatapos ini.
ang ginapamati Alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na ngay Sinsan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko may kumakaat na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o on rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4/2021 sang formal nga ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita Upod sa kita kay patrol. Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Nagapadayon tubtub karon ang investigasyon sa mga kapulisan sa ilalong sa Police Station number 1 sa pagkilala sa suspect responsable sa pagpatay kay Lito Barbon matapos nga gintiro sa gwasang ila sining puluyan. Purok Boulevard, Barangay 13, diri sa siyudad sa Bacolod. Sa inisyal diri nga pagpangusisa ni Major Ramel Sarona, masulod na kuntani ang ining biktima sa ila sining puluyan na gud mag-ilis kuntani sang bayo apang inisya ang hinali na lang ginpalapitan kag ginlutang sang wala makilala nga persona gamit ang caliber 45. Si Barbon Aksyon Fred ang nakaangkon man sang pilas sa iya sining ulo nga naggintunaan sang iya sining kamatayon. As to the motive, ginapatihan sa mga kapulisan posible may kaakig ang suspect diri sa biktima bangod man sa iya sining previous records. Sa lugang paginaton nga balita, priso karon sa police station number 9, Sanday Excel Aspacio, 27 anyos kag duha pa ka iban. Matapos nadakpan sa mga kapulisan akto nga nag-engage sa illegal nga panahor sa area sang Barangay Kabug sa siyudad sa Bacolod. Sulod diri kay Police Major Richie Gohe, si Aspacio kag duha pa ka iban. Ang akto nga nagahampang sang tong its din na recover diri ang duha ka kun isa ka set sang baraha kag 122 pesos ginapatihan amoy ni ang pusta sa illegal nga panahor. Kag sa police station number 7 ginaresto man ining si Rainier Der Cruz, 20 anyos ang puro kasilingan 2. Barangay Mansilingan matapos nadakpan sa mga kapulisan kahapon sa Regent Pearl Homes Alihis. Si De La Cruz ang ginaresto pa sa warrant of arrest sa kasong rape. Wala sang piyansa para sa iya. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Si Noel Amaro niya pa shout out ko da sa akon kumpare Boy Yolingo, Rayboy Alunan kag akon hinablos nga si Taboy Derla. Si James K. Mayag, morning dira kay Mamaya Mindang sa La Carlota kag bata ya nga si Gigi. Sige, nga pangagda sa kape. Kay Joseph Pacifico Muniman, naga-monitor siya dira sa sige. Kay Milbe Panagiton, good morning, ga-monitor dire sa Lagrana. Si Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Elizabeth, good morning. Kay Vicente Escobar, good morning, nagatamyaw siya. Kay Tonton Villar, sige. Sang Magalion, dira kay Barayo Gare, morning lang, gabunitor, tamyaw dira sa AFC. Kay Dennis Richard Tibor Roma. Sige. Kay Randy Artiaga Santisas, permigi ko naga-monitor. Kay Cone Laparan, good morning sa Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Niana Malikse, good morning man, tanan nga Tagalagran na kuno. May lang nga pag-monitor. Kay Teresita Orita Kahuraw, good morning. Kay Arman Regalado, good morning. Dira kay Susan Ramos Cabales, good morning man. Subong man kay Pari Idol Viles. Kay Mila Milyara Sapol, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. I would like to recommend to... Don't not just throw away questions and statements. Kasmarang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to dami yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman-amat ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87. Muning lada kay Runa Rihida Traba, Tatay Tidig Monitor, kay Niel Brian Balues, good morning man, kay Godoprido Lato, nira kay Lerma Limadhay Lida, good morning. Standby na
sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,